Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes sa Nobyembre 16 sa tuig 2021. Makitaan kita live sa mga official. Mga tagbalita. Aksyon and Defense. Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. 2022 budget sang Negros Occidental gin-aprubahan na. Pag-usar sang face shield sa Bacolod, voluntaryo na. Sa balita national petition kontra kay Marcos pagatalakayon sa Nobyembre 26. Unang adlaw sang face-to-face classes, 97 ka eskwelahan ang nagpartisipar. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Punyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman sa isa 12 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginaprobahan na sang sangguniang panlalawigan ang 5,719,337,346 pesos sang Negros Occidental nga proposed budget para sa tuig 2022. Iningin patigayon sa ika-46 nga regular session ng SP subong nga hapon Martes. Nagbigay nga Oktubre 27 sang ginsugdan ang Committee on Budget and Finance ang budget deliberation kagin padayon sa Oktubre 28 kag Nobyembre 10. Bangon sa COVID-19 pandemic, ang mga major department lamang ang ginpatawag sa hearing. Mas dako sang 20% ang budget sa 2022 kung ikumparar sa 4.4 billion pesos nga pondo sang 2021 bagod sa mandanas ruling sang Korte Suprema. Base sa ruling, tanan nga koleksyon sang Commission on Customs sa iban mga buwis ang ilakip na sa computation sa National Tax Allotment o kon NTA o kon ginatawag nga Internal Revenue Allotment o kon IRA. Pinakadako nga lokasyon sang 2022 budget ang ginpaina para sa Special Purpose Appropriations sa kon SPA nga mayara sang 2,142,140,592 pesos. I would like to commend our board members for their cooperation during budget deliberation. To our Governor Bong Lacson, we endorse to you today's approved 2022 annual budget ahead of our deadline. Nabatian si Vice Governor Jeffrey Ferreira. Ginpermahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang Memorandum of Agreement sa Organization for Industrial, Spiritual and Cultural Advancement o kon OISCA International Japan kag OISCA Bago Training Center may kang tanan sa 3-month Japanese Language and Culture Training sang siyam ka mga scholars nga natalana magpadulong sa Japan. Ang pagpermahanay ginpatigayon sa isa ka virtual meeting sa Governor's Office. Nangintiglawas sang OISCA International Japan si Secretary General Yasuaki Nagaishi samtang si Director Shigemi Watanabe naman sa OISCA Bago Training Center. Ini nga programa ang ginapatigayon sa gobyerno probinsyal kag OISCA International Japan para sa edukasyon kag trabaho sa mga highly skilled young negrense professionals.
Tuyo sang scholarship program nga matagan sang oportunidad ang mga negrense nga makaeskwela kag makatrabaho sa Japan paagi sa ila abilidad sa kultura kag Japanese language. Sa iban nga balita lokal, ginpanugyan ni Bacolod City Task Force Discipline Action Officer Wilfredo Gilingo sa publiko nga hindi magsalig kag hindi magkumpiyansa sa pinakaginhalugan na ang mga ginapatuman nga restrictions kontra COVID-19 kag napaidalom ang Bacolod City sa alert level number 2. Sulo kay Gilingo magapadayon sila trabaho nga amo ang pagbantay kag pagpasiguro nga magapabili ng health protocol nga pagsuksok sang face mask kag pagpabilin sang social distancing matapos gindula ng pagsuksok sang face shield. Sulo kay Gilingo dapat madisiplina ang mga tao rason nga hindi sila mag-untat sa pag-issue sang citation ticket sa mga nagalapas sang pulisa. Ginainganyo sa gihapon sang grupo sa mga negosyante sa syudad sa Bacolod ang pagsuksok sang face shield sa pagpadulong sa mga establishmento. Sulo kay Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kung MBCCI, mas maayo kung may face shield, good may proteksyon sa kaugalingon ng tao. Dugang pa ni Carbon, hindi pa subok masiguro kung ang makasaramuha sang tao ang bakunado kung hindi. Rason, kung nga kinahanglan sang dugang nga proteksyon. Ginpahayag man ni Carbon nga bangod sa pagdamo sang nagagawa na sila puluyan, diri nga mas kinahanglan sang face shield. Pabor man si Carbon nga himuon lamang voluntaryo ang pagsuksok sang face shield apan nagapanugyan ini sa publiko nga mas mangin responsable sa kaugalingon kag mahinalungon. Sa balita, una sa aksyon! Sa dugang pang balita lokal, voluntaryo na lamang pagsuksok sang face shield diri sa may syudad sang Bacolod. Base sa ginpagawa nga statement ni Mayor Binglio na Diaz subong lamang hapon bilang pagsunod man sa Office of the President Memorandum na petsahan Nobyembre 15 ang pag-usa sang face shield ang mangin voluntaryo. Suno kay Leonadia, pisar nga yara sa alert level 2 kag napabili ng paglubos ang COVID-19 cases sa Bacolod. Mas maayo nga mangin mahinalungon samtang ginahalugan ang mga restriction. Nagpanugyan man ang alkalde nga magsuksok sang mask, likawan ang mga high-risk situations kang isang pagtililipon kag mga lugar nga hindi maayo ang ventilation. Sunod sa alkalde, yara lang sa palibot ang virus kag ini ang malutos kung magsunod sa health protocol kag pabakuna. Sa katapusan nga balita lokal, nagahulat pa ang LGU sa Bacolod sa guidelines sa National IATF kag sa DOH angot sa paghatag sang booster shots sa mga medical frontliners. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiara ng chair sa local IATF, madamo sa COVID-19 vaccines ang syudad para maghatag sang booster shot. Ginkumpirma man sang BC Alcalde nga wala sang maginpain nga pondo para sa booster shot sa 2022 nga pondo pero nagpasiguro nga bastante ang supply sang bakuna sa syudad. Bangod sa padayon man nga nagapadala ang gobyerno nasyonal kag donasyon gikan sa mga pribado nga sektor. Ginrekomendar sang DOH ang Pfizer, Moderna kag Sinovac bilang third dose o kun booster shot anuman ang una nga bakuna nga nabaton sa pumuluyo. Madumduman sa 150,000 doses nga AstraZeneca vaccines ang ginbakal sa Bacolod. Lasay sa 18 sa Action Radio Philippine Standard Time TTX 500 capsule mga ka-aksyon. Masabi ka ba lang malipaton na budlayan magpabinsa? Agapasumbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom ka. Pagkatapos gid lamang sini Dok! Agapasumbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian
Di alamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ilagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost Standard time D3 Biofood Supplement mga kaaksyon kung nagabalik-balik ang imong hilanat nagasakit kag nagakatulang imo Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita national. Pagatalakayan sang COMELEC sa Nobyembre 26 ang merit sang petisyon nga nagakontra sa kandidatura ni Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sunod ay COMELEC spokesman James Jimenez, ini nga proseso ang natawag nga preliminary conference sa diin ng mga partido ang pagatagan sang 3 kadlaw para magsumiter sa ilang memoranda kagang kaso ang igasumiter para sa resolusyon na una nga ginaduso sang human rights advocates kag mga nakaluwas sa martial law nga i-disqualify si Marcos matapos nga ginpamatbatan sa 4 ka mga criminal cases nga nagabayulara sang tax code mangod na pastawan nga mag-file sang income tax returns sang 1982 to 1985. May kapinpulo ka iban pa nga individual ang nagapangabayman sa COMELEC nga i-disqualify si Marcos bangod ginaligan naghimo sang false declaration sa COC. Ginakabig sang kampo ni Marcos nga ini nga petisyon ang nuisance kag propaganda lamang. Pahayag sa Department of Education nga 97 lamang sa isa ka gatos ka mga eskwelahan nga gintugutan sa pilot limited face-to-face classes ang nakaumpisa sa mga adlaw. Ang petsa nga gitalana sa ahensya para sa pagtugot sa mga estudyante nga makakadto sa eskwelahan apang sa limitado lamang nga kapasidad. Sunod kay Education Secretary Leonor Briones, wala pa dayon ang face-to-face classes ang 3 ka eskwelahan tungod may pila ka mga manunudlo ang nagpositibo sa COVID-19. Dugang pa ni Briones, 5,000 ka mga estudyante kag 1,000 naman ka mga manunudlo ang nagpartisipar sa unang adlaw sang face-to-face classes. Samtang ginpahayag ni Education Secretary Nepomuceno o kun Education Undersecretary Nepomuceno Malaluan nga madinalagon ang implementasyon sa pilot face-to-face classes
nga preparasyon sa ahensya sa posibilidad nga pagpasangkad sini sa mas madamong eskwelahan sa Pilipinas. Lasay sa 29 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaron sa lugang pangabalita nasyonal. Liwatigin pahayag ni Senador kag subong Deputy Speaker Loren Legarda ang iya suporta sa pilot studies ang limited face-to-face classes sa Pilipinas. Kung madumduman nga nag-umpisa na kahapon ang limited in-person classes sa mga pinili nga pampubliko nga eskwelahan sa bugos nga pungsod. Sa masunod nga semana naman mag-uumpisa ang pilot run sa mga pribado nga eskwelahan na. Ginpahayag sang Senador nga importante nga matagan sang nagakaigo nga suporta ang sektor sa edukasyon para sa safe kabalik eskwela. Ginatagan man sang pagtamod ni Legarda ang importansya sang pagbuligay sang DepEd, Department of Health, local government units kag mga ginikanan. Pahayag ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso nga kinahanglan tutukan sang gobyerno nasyonal ang paghatag sang dugang nga oportunidad sa trabaho kag mahapos nga pag-access sa mga basic nga kinahanglanon sa mga pumuluyo ngayon aga-estar sa mga malayo ng lugar sa Pilipinas agud mauntat na ang dekada nga problema sa insurhensya. Nagapati si Dumagoso nga kun may pangabuhian ng tao, may access sa edukasyon kag mas maayo ang paghatag pagtamod sa ikayong lawas, hindi magsulod sa paminsaron nga magkontra ini sa gobyerno. Para kay Moreno, kung may madamo ang magbukas nga negosyo, mas madamo man ang mahatagan sang trabaho. Kasay sa 31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Nobyembre 16 sa tuig 2021. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defense. Kag-Aksyon Day Salazar. Mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas, labuton kasang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon